ato ni sila drug test kaya ang mga recoveries ni nato ipa-check nato sa crime lab. Arestado ang duwa ka mga pangayaw sa ginpatigayon nga buybust operation sa Molo Police Station kahapon sang gabi. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Benji Balyahera, Deputy Station Commander sang Molo Police Station, iya ginpahayag nga ang mga nadakpan ang ginkilala nga Sandayval Husayan, 36 anyos residente sang Haniway kag subject person, samtang ginkilala naman ang isa nga si Samuel Nobleza, taga Banwa sang Gimbal. Suno kay Balyahera, masobra duwa ka semana nga ilagin monitor ang duha ka mga suspect sa diin nagaboard ang mga ini sa syudad sang Iloilo kag lunsay newly identified drug personality. Nakuha sa ila paginakop ang isa ka sachet bilang buybust item nga may kabugaton nga 0.09 grams kag ang buybust money nga 5,100. Dugang man nga nakuha sa ila ang tatlo ka big hit sealed transparent sachets sang suspected shabu nga may kabugaton nga 15 grams kag may street value nga 70,000. Sa karon nakahunong sa Molo Police Station ang duha ka mga naaresto kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.